paborito nga spice ang cinnamon bangod sa warm smell sini kag pleasant flavor. Perfect sa sweet bakes kag curries. Sa aton mga kusina, hindi lang mo sina ang isa ka kutsara lang sang cinnamon. Balaan mo bala nga may dala na nga protein, fiber kag carbohydrates. Subong nga aga, mag-ready ka kay magluwa sa health benefits ang cinnamon. Diskubrehon tama ang mga produkto nga sanangkid mahimo halin sa sininga tanom. Hi mga puso, you're still watching GMA Regional TV Early Edition. With us this morning, si Ma'am nato November Canieso Yeo, producer of various cinnamon products dito sa Negros Occidental. Hi! Ma'am November, good morning. Welcome to the program. Okay man ko, salamat gid. Good morning Adrian, good morning sa tanan nga GMA Kapuso viewers subong aga. Now let's talk about cinnamon tree o kon kalingag. Please share to us, Abe, anong nabalaan mo parte sa sininga kahoy? So ang tanom nga ginatanom naton is Philippine cinnamon. Sa Ilonggo, diri sa Negros, ang tawag sina sa iya kaningag. May ara kita ka 19 ka species or classes ang Philippine cinnamon. Pero sa Negros ya, ang kaningag naton, mabalaan mo na siya. Kaya daw cinnamon, siya nga usual nga mabakal mo sa grocery. Pero may menthol siya or camphor nga smell and taste. Daw menthol ba lang. And upon discovering so many things about this tree, no, about the cinnamon, anong nag-motivate sa imo to come up with products or mga naglain-lain nga produkto nga mambal mo, okay, mapatok ni sa merkado. There's parang a market, there's a need, there's a gap sa sining mga produkto sa merkado. Okay. So, actually, sing that time nga naga-garden ako, kay small malang ang akon nga garden, siling ko ang akon nga itanom mga superfood kay para ma-maximize ko ang garden. Isa sa superfood nga ginsiling ko itanong ko cinnamon. At that time, naga-vlog man ako. Sag ka kung ga-vlog ka, di-vlog research ka, na-find out ko nga ang cinnamon gali, may ara man nga aton gidya sa Pilipinas. Amo to na-discover ko nga ang kaninga gali or Philippine cinnamon, endangered na siya. As a social entrepreneur, kita ko dayon yung need to serve the market at the same time, to save the Philippine cinnamon na species. And this one I'm super excited about. Abi share sa aton mga kapuso all over the region kung ano ng mga produkto gikan sa cinnamon ang naobra mo. So, ang una-una, gid, actually, sing nag-vlog ko, ang gid pangayo, in demand gid sing market, nga baklo nila sidling. Tapos, sing gabakal na sila sidling sa akon, ang next nila pamangkot, amon, ano pang imo nga baliga? Ti patilawa man kami bising bark. Ti amo to nagkuha kami jutay sa stem para lang matilawan sing market, no? Sing nag-harvest kami sing bark, damo sing dahon bala, ginaibili na namon sa duta. Research na naman kuliwat, na-discover ko nga ang cinnamon leaves gali gina-distill. So mo nang next namon nga product, naga-distill kami sing cinnamon. Kag from the distillation, makakuha kami sang essential oil, kag hydrosol. Ang ngalan sina is essential water. So from essential oil, kag hydrosol, damo na kami sing produkto nga mahimo, no? We have, first is the sanitizer. And then makahimo man kami sang mouthwash. Ginbutangan namon sing BCO, sing essential oil. Maka-freshen gid sing breath. At the same time, nga dugo ang imo nga gums, mauntat ang dugo sa imong nga gums. May ara man kami nga sleep aromatic water. Gin-mix namon ang essential oil kag ang hydrosol. Pwede mo na ni siya subong butang sa imong nga diffuser kag makabulig sa imong tulog. Tapos from the bark naman may ara kaming cinnamon cocoa sugar para naman sa mga diabetics. And not only that, according naman sa studies mga kapuso, madamo sa mga health benefits ining cinnamon tree. Okay. So yung first gid, ang cinnamon kasi known gid na siya nga control blood sugar. Kita mo mga Ilonggo, di may ang kita magkaon tamis mo. May cake, may tinapay, biskan batchoy ta gani, may kalamay, di ba lang? So ang action asing cinnamon daw insulin bala, daw ginaabrihan niya yung cells naton para ang aton nga sugar sa blood i-absorb sing cell. Ti kundi hindi magtinir sa aton nga blood. Nga ano buhay mga blood sugar. Sama na ang first, no, help siya regulate yung blood sugar. Ang second, yung benefit, ang cinnamon, ano na siya, ga-burn na siya sing fat.
Yung next pagid nga actions ng cinnamon, do analgesic siya bala, ga relieve siya sing pain. So one time to nagpagabot ko sing unto, ma-wear off na ganing anesthesia sakit na, di ba? Ang ginhimo ko, naghimo ko siya sing kaningag, imbutangan ko ice kag inom. Wala na ko nag-inom dayon sang painkiller. Kay ano siya ga-relieve siya sing pain. Nang sakit sing tiyan bala, mag-inom ka siya bala, naga-relieve din siya. Gapa bulig siya tulog sa aton. For example, kung hindi ka katulog, inom ka sing cinnamon, makakapusan ka tulog, no? Now, take us to your process. Paano mo ni ginatinguhaan, ginaobra, isa-isabi sa amon. This we really wanted to know about. So pagbaton, for example, Adrian, pagbaton mo sing seedling, ibutang mo na siya sa pot, and then makapabuhi ka na, butangan mo dapat siya compost. So adlaw-adlaw, kung biskal butang mo sa tinigang mo, namit ang tinigang mo kung may cinnamon, butang mo sa laswa, butang mo sa tsa, butang mo sa adobo, biskal tanan na lang, butangan mo sing cinnamon, pwede, kay spice siya, di ba? It's a beautiful November morning with Mom November. Thank you, Gitaw, for sharing with us your gift, your passion, kag syempre, your drive in making this world healthier. Good morning, Mengaga. Okay. So, Adrian, thank you very much man sa pag-invite mo sa Akon. So, kita diri sa Pilipinas, kita diri sa Negros. Though blessed gid taya kay makatubo ding cinnamon, tanom ta lang sa sagwa naton, matubo siya. So, tani i-ano tani siya i-support tagid ni siya nga tanom. O mga puso, dira lang ka madong Switch Channels, madahin lang ka magtuto kay man sa Best Talk. Are, makachika ta na ang isa sa kapuso actress sa pagbalik sa iyong paborito nga programa kunaga, GMA Regional TV Early Edition. We will be right back. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.